Mga kauturan, nagapadayon kita sa pagpasalamat sa Ginoo tungod kay ginhatag man niya sa aton ini nga tion sa pagpamalandong sang iya mga pulong. Kag sa pagsugod ako nanay pagkabasahon ang pulong sa Ginoo nga makita sa 1 John chapter 4 verse 16, kag ini isa lang ka bersikulo nga aton pagabasahon. Kag ang pulong sa Dios naghambal sang subong sini: ang Dios gugma, kag ang nagaghigugma nagakabuhi sa Dios, kag ang Dios nagakabuhi sa iya. Kabay nga ang Dios magpakamayo sini nga mga pulong, kag ini nagahambal sa aton sang dako nga paghigugma sang Dios sa aton. Kag ginpamatud-an ini sang tanan nga bahin sang balaan kasulatan ang dako nga paghigugma sang Ginoo. Ang tigulo sang aton pamalandungan subong nagasiling, ang Dios maayo. Kag pirmi naton mabatian ang mga kinakanta sang mga kabataan nga nagasiling, God is good. Maayo gid ang Dios sa aton. Kag tungod kay ang Dios maayo, ang ginhambal sang Bible nga ini nga maayo nga Dios nagahigugma gid sa aton sing labi. Kag ang Bible nagapamatuod nga wala sing bisan sino kag ano nga mga bagay nga sarang makapahamulag sa aton halin sa paghigugma sang Dios. Kag ang Romans chapter 8 verses 35 pakadto sa 37 nagasiling nga wala sing tinuga dito sa langit o kon sa idalom sang langit, kag sa ibabaw sini nga duta, kag sa idalom sang duta nga sarang makapahamulag sa aton halin sa paghigugma sang Ginoo. Kag wala man sing ano nga butang o kon bagay, bisan pa ang gutom, ang kamatayon, ang balatian, kag kabudlayan sa pagpangabuhi sa sini nga kalibutan, nga sarang makapamulag sa aton halin sa gugma sang Ginoo. Bisan ano kapuraot sang aton pagpangabuhi sini nga duta, hindi kag wala kita ginasikway sang Ginoo. Ang iya nga paghigugma nagapabilin sa tanan nga mga tao. So paano naton mahibalan sing maathag? Ano ang ginhimo sang Dios sa aton? Sa pagpamatuod nga siya nagahigugma gid sa aton sing labi. Ang ginhimo sang Dios amo ini nakita sa John 3:16. Paborito naton ini nga bersikulo nga tungod siya dako nga paghigugma sa aton, ginhatag niya ang iya bugtong anak. Kag ang Bible nagasiling, kay ginhigugma sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iya bugtong anak, agod nga ang bisan sino nga magtuo sa iya hindi madula, kundi makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. So diri ginpakita sang Dios nga siya nagahigugma sa aton paagi sa paghatag o kon pagpadala sang iya bugtong anak. Amo ini nga nagaselebrar kita sang Pasko kada Disyembre. Kay ini amo ang tanda kag nagpapatuod nga ginhatag sang Amay ang iya anak sa aton
paagi sa kay Santa Maria nga tawhanon nga iloy ni Jesus Christ. Kagin pamatud-an pagid ini ni Jesus Christ nga siya naghigugma sa aton. Kagamoy ni ang ginhambal sang Roma Kapitulo 5, versikulo 8, nga nagasiling, ang Diyos nagpakita sa iyang dako nga paghigugma sa aton, kay bisan sang mga makasasala pa kita, si Kristo naghalad siyang kaboy didto sa cross, agod matigayon ang kaluwasan sang aton mga kalag. Kag kun wala ang hamili nga dugo ni Kristo nga ginpatubo dito sa cross ang Kalbaryo, wala sing kapatawaran ang aton mga kalapasan. So kung aton inilipoton, ginpakita sang Dios sa iyang paghigugma sa aton, paagi sa pagpadala siyang bugtong anak, kagdugang sini ginpakita ni Kristo sa aton iyang dako nga paghigugma, paagi siyang paghalad, siyang kabuhi dito sa cross, agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kabuhi. Mga kautoran, ang dako nga paghigugma sang Dios sa aton, ginlaragway sa kabuhi ni Hosea kag ni Gomer. Siguro ang iban sa aton pamilyar sang istorya sa sining duha ka tinuga, pero ang iban siguro daw wala pag-gaging idea. Pero ang istorya sini makita nimo sa Hoseas Kapitulo 1 pagkadto sa 3. Si Hosea amo ang anak sang Dios, propita sang Dios nga nagaalagad sa iya, kag nagpangasawa siya kay Gomer. Ang isa ka asawa nga hindi faithful sa iyang bana. Si Gomer may ara nga lalaki, panglalaki siya. Hindi siya faithful sa iyang asawa, iyang bana nga Diyos noon, nga amo si Hosea. Nataw ang ilang 3 kabataan, kag si Hosea nagtanaw sa 3 niya kabata, kag daw nagalungo ugid siya kay kita niyang itsura, lain-lain ang itsura, kag nabalaan gid niya sa mga itsura sang kabataan nga hindi gid iya kabataan, kundi bata sang lalaki sang iya asawa nga si Gomer. Ang ila mga silingan naga-report kay Hosea, kag naghambal, biyain na lang ng imong asawa, kay nagabisyo ina, nagakumit ina sang sala, batok sa imo kag batok sa Dios. Pero si Hosea hindi makabatas sa pagbiya sa iyang asawa, tungod kay tagumalapaw ang iya paghigugma sa iyang asawa. Hindi niya mabiyaan, hindi niya mabulagan, bisan may sala, tungod kay siya nagahigugma sa iyang asawa nga si Gomer, sing labigid nga paghigugma. Pero isa kation, wala di ginapaabot ni Hosea, pagpuli niya halin sa trabaho, wala na dira ang iya asawa nga si Gomer, ginpamangkot niya ang kabataan, din si nanay ninyo, nagsabat ang magulang nga may buot naman, siling sang bata niya, naglakat siya, kag nakita namon nga may upod siya nga lalaki. So na butang dayon sa una-una ni Hosea nga ang iya asawa nag-upod sa isa ka lalaki nga ginahuna-huna niya nga amo ang makahatag siya sang kalipay kag makasugata sang tanan niya nga kinahanglanon. Pero si Gomer nagsala sa iyang panagupnop, sa iyang balatyagon. Diin siya gindala sa iyang lalaki, gindala siya dito sa merkado sang mga ulipon. Ang mga Hudiyo o kon Israeli noon
nagabaligya kag nagbakal sang ulipon. May merkado nga bulutangan dito. Kung ang isa ka pamilya gusto nga makaangkon sang ilang sulugoon, sang ila ulipon, makadto lang sila sa merkado, sina nga nagabaligya sang mga sulugoon, kag dito mabakal dalo nila sa ilang balay, kag ginapirmaminti na nila nga sulugoon. Dito si Gomer gindala, ginbaligya sa iyang lalaki. Subong isa ka ulipon. Nabalaan ini ni Hosea, kag sa pagyabalo niya, ginasingganan niya iyang kabataan, nga matipon kita sang supisyente nga kwarta, agod nga aton baklon, balik sinanay ninyo. Kag ang tanan nga mga gamit nila sa ilang balay, ang tanan nga sinagod nila nga mga hayop, ilang tanan ginbaligya, gintipo ng kwarta, kag sa gilayon, nagkadto dito si Hosea, ginbakal niya balik ang iyang asawa sa ilang balay. Kag ginambalan niya ang iyang asawa, magpahuway ka kay daw lapyo gid ang imong lawas, kag sugod karon, hindi na ikaw magpagamit sa bisan sino nga lalaki, kay basi dako pagid nga problema ang imong madangatan. Amo ini ang dako nga gugma ni Hosea kay Gomer. Nakasala ang iyang asawa, pero tungod sa dako niya nga paghigugma, imbis nga iyang isikway ang iyang asawa, ginbakal niya balik sa iyang balay. Amo ini ang ginhimo ni Ginoong Jesucristo. Katulad sina, kita katulad kay Gomer, nakasala kita. Amo ini ang siling sa Bible, ang tanan may sala, nakasala, kag nakabsan sang himaya sang Dios, kag wala sang bisan sino nga tao sa sini nga kalibutan nga batarong. Kitang tanan makasasala. Pero ano ang ginhimo sang Dios? Imbis nga isikwa niya kita, kag magsiling siya, wala na ko labot sa inyo, silutan ko kamo. Ang ginhimo sang Dios, ginpadala niya ang bugtong anak, kag si Kristo naghalad sa iyang kabuhi, agod mabayran ang aton sala. Kagamo ini ang matag nga ginhambal sang Bible. Siling sang Bible, wala bala kamo makahibalo nga kamo ginbakal sang isa kabili, wala kamo ginbayran pagi sa mga bulawan kag pilak, kundi ginbakal kamo sang hamili nga dugo ni Kristo. Busa hindi na kamo sa inyong kaugalingon, iya na kamo sang Dios, kay ginbayran kag ginbakal niya kamo balik sa iya. So amo ni ang dagway sang dako nga paghigugma ni Kristo, nga daw halos hindi naton maintindihan nga ang ginhalad gid ni Ginoong Hesus ang iyang kabuhi. Ina tungod kay dako ang iyang paghigugma sa aton, kag hindi siya gusto nga may isa ka kalag nga malaglag kag silutan dito sa linaw sang kalayo nga amo ang impierno. Dira makita nimo ang matutod nga dagway sang dako nga paghigugma sang Dios sa aton. Kag ini nga Dios nga maayo nga naghigugma sa aton, gusto siya nga magpakig-upot sa aton sa tanan nga adlaw. Hindi siya gusto nga kita magbulag sa iya, kundi nga siya kag kita magaupdanay sa tanan nga panahon. Kung imo basahon ang sinulat ni Isaiah, Kapitulo 7, versikulo 14, nagasiling dire, nga ang Dios magahatag sang isa ka tanda o consign. Ang isa ka babae magabusong sang isa ka bata nga lalaki, kag ini nga bata nga matao pagatawgon niya nga lang Emmanuel,
nga kun sa aton pa ang Dios kaupod naton. Ang babae amo si Mary, ang human mother ni Jesus Christ, kag ang bata nga natao amo si Kristo, kag ang ngalan Emmanuel, nga kun sa aton pa ang Dios kaupod naton. Gusto ang Dios nga makig-upod sa aton halin sang una tubtob subong. O ladli na lang matapos ang tuig, dugay-dugay, Disyembre, Enero na, aton don buwan nga ari pa kita tubtob subong tungod kay ang Dios nagaupod sa aton. Kag sa sugod naman sang bag-ong tuig, magapadayon man siya sa pag-upod sa aton, kay amo ina ang kahulugan sa iyang ngalan. Siya magaupod sa aton sa tanan nga kahimtang sang aton kabuhi kag pagpangabuhi diri sa duta. Si Joshua, kagini makita sa Joshua kapitulo 1 bersikulo 9, kag nagsiling ang Dios, magpakabakod ikaw, siling niya kay Joshua, hindi ka magkahadlok, ako magaupod sa imo bisan diin ikaw makadto. Amo nang ginhambal sang Dios kay Joshua, ang leader sang mga Israelinon. Ang Dios amo man sang una subong kag sa palaboton kon ginhambal ina niya kay Joshua nga siya magaupod sa iya, ginahambal man niya ina sa aton subong nga nagasiling, anak, magpakabakod ikaw, hindi ka magkahadlok, magaupod ako sa imo, bisan diin ikaw magkadto. Mabatyagan mo nga ang Dios gusto, interesado nga magupod sa aton, kag hindi siya gusto nga kita magabulag sa iya. Kag ang isa paghihid ka bersikulo, kag ini makita sa Mateo kapitulo 28, bersikulo 16 pakadto sa 20. Gintipo ni Kristo ang iyang mga sumulunod, tapos siya nabanhaw. Gintipo niya kag ginsugo. Ang siling ni Kristo siyang sumulunod, lakat kamo, ang bugos nga gahom sa langit kag sa duta ari sa akon. Busa lakat kamo, ibantala ninyo ang mayong balita, tudloin ninyo ang mga katawhan, himuon ninyo sila nga akon sumulunod, kag bautisoan ninyo sila sa ngalan sang Amay, sang Anak kag balaan nga Espiritu. Kag ang siling ni Kristo, tan-awa, ako magaupod sa inyo sa tanan nga panahon. Tubtob sa katapusan sang panahon, ako magaupod sa inyo. Inaamo ang mga ginsaad sang Dios sa aton, nga siya nagapasalig, nga siya gid magaupod sa aton sa tanan nga kahimtang sang aton kabuhi kag pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Luwasin na ang Dios nga maayo nga nagahigugma sa aton, siya ang nagatipig sang aton kabuhi sa idalom sa iyang gamhanan nga kamot. Ini aton makita sa balaan na kasulatan sa John chapter 10, halin sa 28 tubtob sa 30. Ang chapter 10 sang John nagahambal nga si Kristo amo ang mayong manugbantay, kag kita nga mga katawhan amo ang karniro nga iyang ginabantayan. Kag nagsiling siya, ang maayong manugbantay handa sa paghalad kag pagpakamatay para sa iyang mga karniro. Kag nagpadayon si Kristo sa paghambal nga nagasiling, ginhatagan ko sila sang kabuhi nga wala sing katapusan. Hindi na sila madula, kag wala sang bisan sino nga makaagaw sa ila halin sa akon kamot,
siling ni Kristo. Siya amo ang nagatipig sang aton kabuhi sa idalom siya may gugmaon kagamhanan na kamot. Kag si Kristo nagpadayon sa paghambal. Siling ni Kristo ang amay sa langit naghatag sining mga karnero sa iya. Kag siling ni Kristo ang amay nagatipig sa ila sa iyang kamot. So duwa na di ka kamot. Ang kamot ni Kristo nga anak kag ang kamot sang amay nagatipig kag nagabantay sa sining karnero nga kita nga iyang mga katawhan. Kag si Kristo nagasiling, ako kag ang amay isa. Isa sila nga nagabantay kag nagatipig sa aton. Dira sa idalom sang iya kamot. Kabangdanan nga nagsiling si Kristo, wala sing makaagaw sa aton halin sa iyang kamot kay duwa ka puwersa ang nagakapot sa aton, ang kamot ni Kristo kag ang kamot sa iyang amay. Wala sing peligro, siya nagatipig, siya nagaprotect sa aton samtang yari kita nagakabuhi sa sini nga kalibutan. Kag ang Mateo 23 halin sa city pakadto sa 37 pakadto sa 39, si Kristo mismo naghambal. Nagkadto dito si Kristo sa Jerusalem kag sa nakita niya ang amo nga siyudad, sa malayo pa lang siya naghambal si Kristo, O Jerusalem, Jerusalem, katulad ako sang munga nga manok, manok nga may mga piso, nga buot magtipig sa imo sa akon mga kamot, o kon sa akon mga pakpak. Ginlalagway, laragway diri ni Kristo, nga siya katulad sang munga nga manok, nga may piso, nga gusto niya nga ang tanan nga mga piso tabunan niya sa idalom sang iya mga kamot, inatanda sang pagtipig agod maproteksyonan ang mga piso sang manok. Amo ina ang dagway nga ginahimo ni Kristo. Gusto niya nga tabunan kita tanan, tipigan niya kitanan sa idalom sang iya mga pako, agod nga wala sing peligro kag madula kag si Satanas makatandog sa aton. Dira ang dagway maathag nga ginahambal sang balang kasulatan nga ining Dios nga nagahigugma sa aton, ang Dios nga maayo nagatipig sang aton mga kabuhi, kag buot siya nga taguon niya kita dira sa idalom siyang gamhanan nga kamot. Kag ini nga Dios nga maayo nga naghigugma sa aton, may matahom nga plano para sa aton mga kabuhi, para sa aton mga kalag. Katulad sang amay naton diri sa dota, ang mga ginikanan may matahom nga plano sa ilang mga kabataan. Katulad nga ginasagod sila sing maayo, ginapaeskwela sila sang maayo, nga ginatudloan sila sang ilang ginikanan, agod nga mag-ayo sila kay man ang ginikanan may matahom nga plano para sa palabuton sang ila mga kabataan. Amo sini ang Dios, labaw pa siya sa tawhanon na ginikanan. Siya may matahom nga plano para sa imo kag para sa akon kag para sa aton tanan. Ano ini nga plano? Makita naton sa John chapter 14. Halin sa 1, kag kung basahon nimo pakadto sa 6, nagasiling si Kristo. Ginhambal niya ini sa iyang mga gintuton-an. Siling ni Kristo sa ila, hindi kamo magpalibog, hindi kamo magkasubo,
Salig lang kamo sa Amay, salig man kamo sa akon, siling ni Kristo. Sa balay sang akon Amay, may madamong pulot. Kung hindi ini matuod, hindi tani ako maghambal sini sa inyo. Magauna ako, kag magaaman sing hulot dito sa langit para sa inyo, kag tapos sina magabalik ako liwat, kuhaon nakon kamo, agor nga kon diin ako, dito man kamo. Dira may matahong nga handom, kag plano ang Dios para sa aton nga iyang makanakan. Ay ang plano amo ini nga magaaman siya sa hulot, ilistaran dito sa langit. Diri sa dota ang iban nga mga tao wala sing ilistaran, nagasquat na lang, kag iba nagahimo sang hayob-hayob agod matabunan ilang ulo kag may matulugan sila. Pero si Kristo ya nagsaad nga siya magaaman sing madamong ilistaran dito sa langit. Ina matahong nga plano, kag ang iyang saad magabalik sa liwat. Kag kon magabalik sa liwat, naghambal siya sing matag nga kwaon niya ang tanan nga nagtuo kag nagbaton sa iya, dalon niya dito sa langit. Kag siling niya, magaupod kita sa iya dito sa langit sa walay katapusan. Kag dugang sina ginhambal sa Revelation chapter 21 verse 4. Kung dito na kita sa langit, siling sa Bible, dito ang tanan nga luha pagapahiran, wala na sing pag-antos, wala na sing kamatayon, wala na sang gutom, ang tanan nga kabudlayan nga aton ginantos sini nga dota diri sa dota magataliwan na. Ang kamatuoran amo ini nga sa sini nga dota may madamo kita nga pag-antos nga ginasugata. Pero kung mag-aabot na ang husto nga tion sa pagbalik ni Kristo, kag litonon niya kita sinang duog, niya ginsaad sa aton, ang tanan nga kabudlayan madula na. Mga utod, hindi pagupa ang matahong nga plano sang Dios sa imo kag akon kabuhi. Matuman ining tanan nga ginhambal sang Dios, kon sa siningation magapaubos kita sang aton kaugalingon, hinulsulan naton ang aton mga sala, tuuhan kag batonon naton si Kristo sulod sang aton mga tagipusroon. Sa aton nga pagtuo kay Kristo, mahimo kita nga mga anak sang Dios, tungod kay ang Dios may balay sa langit, kag kita iyang mga anak. Paagi sa aton pagtuo sa iya, kita man magapuyo upod sa iya sa sinang langit nga iya ginaman para sa aton. Mga kauturan, madamong salamat, kag kabay nga ang Dios magapadayon gid sa pagpakamayo sang aton mga kabuhi, karon kag bisan tubtob sa walay katapusan. Amen.